Maayong adlaw sa tanan. Ako si Rene Labilla, isa ka tumandok sang Iloilo. Bugana, the passage of giving. Ang bugana isa ka Ilonggo nga tinaga akon sayuron, kasaganaan, dagaya, ukon bugay. Ang ining dokumentaryo isa ka pagpanakayon sa pagpamatuod sang bugana sang aton kinaiya kag Kristyanismo sa rehiyon sa sa nakatungdan nga parte sang Visayas. Ang 500 anyos nga Kristyanismo sa aton pungsod nagikan sa mga Espanyol. Kag nagapadayon ini nga ligasiya hasta subong, ang Pilipinas may isa ka pinakamadamo nga mga Kristiyano sa Asya. Mga 80% sini Romano Katoliko bilang parte sang pagselebrar sang dulunan sang 500 anyos nga Kristyanismo. Ang ini nga dokumentaryo magaistorya sang herensya sang Kristyanismo sa among lugar paagi sa mga talan-awon nga mga duna. Saot kag mga matahom nga mga simbahan, upod ang mga ini sa patimaan sang Kristyanismo kung ano bala ang sayuron sang pagdulot. Ginasambit sa Mateo 10 versikulo 8, nakabaton kamo sa Dios sang wala sing bayad, gani maghahatag man kamo sing wala sing bayad. Kini nga istorya sang mga taga-tumalaktod sang Kristyanismo kag aton nga mga paginawi. 500 ka tuig nga Kristyanismo halin pa sang 1521 gikan sa panakayon sang Espanyol hasta sa mga isla sang Pilipinas. Sa karon ginatib-ong kag aton pagabisitahon ang mga jubilee nga simbahan nga sa mga nakatungdan nga parte sang Visayas. Gifted to give, ang opisyal nga simbolo nga nagapamatuod sang pagbalay sang bandera kag ang iya sini nga kahulugan. Ang aton pagpanglakaton sa kada probinsya, masayran ang pagbisa. Sa Leon Segura, kang San Jose de Buenavista Antique. Umpisahan ta sa nakatundan nga bahin kang Panay, ang probinsya kang Antique. Ginapalibutan kang katahom kang dungan manggad, buta kag makatiringala nga mga butang. Sa diin kami nagapang-abi-abi paagi sa Cruhay. Ang Antique probinsya nga mahamtang sa nakatundan nga bahin kang isla kang Panay. Kaimping kang Aklan, Capiz, kag Iloilo sa sidlangan. Ang Antique naging probinsya paagi sa pungsodnon nga kasuguan o kon Republic Act 2711. Kasong Marso 10, 1917 sa diin naging kabisera ng kadya ang San Jose de Buenavista. Ang mga bata bilang Kristiyano ay dapat magbisa sa anda nga mga magulang. Ang pagbautismo, sang ka-Christian rite sa Kristyanismo kag ang pagpangalawat kang una nga Eukarista sa Iglesia Katolika. Padayon nga ginap-celebrar sa simbahan. San Jose de Obrero ang diyang mga sakramento bilang pamatuod nga ang alagad sa Ginoo ang mga Antikeno.
Ang simbahan kang San Jose de Obrero naging sentro kang Diocese kang Antique. Nahamtang diya sa kabisera nga banwa kang San Jose. Ang simbahan may kontemporaryo nga disenyo kag may moderno nga tore. Kag lingganay kag amodya ang pinakataas sa probinsya. Ako si Steven Abuluson Pagudsan, taga Antique. Kagsara sa mga gapadayon nga handumanan sa Antique, amo ang barok na simbahan sa ani, nagigpasad sa kadagganan ni San Juan de Nepomucen. Ang simbahan nahuman sa mga korales nga bato, kag may sukol nga 48 metros ang kalapaden, kag 12 kag tunga nga metros ang kalabwet. Sa nakumpleto kag tuig 1869. Kang 1902, ang simbahan ginbayaan kang mga Agribayano sa silid kang 4 ka tuig. Ginsalood sa ng mga Pilhil nga pari halin sa Inglaterra katong 1906. Kadto nga simbahan ginkabig kang National Museum of the Philippines bilang National Historical Treasure. Saraman sa mga hindi pwede lipatan, ang kapilya sa patio kang Hamtik, nahamtang rapit sa simbahan kang parokya kang amo nga banwa. Ang diyang kapilya nga posible ginpasad katong ika-19 nga siglo. Masugalaw mo dayon pagsilid mo mismo sa patio kag hindi gid malikawan nga sa katahom na kadya, maganyat gid ikaw magparapit, magsilid kag maglantaw kag magpabuel ka litrato. Ang Antique, sara sa may pinakalabog nga shoreline sa isla kang Panay. Kagja nga mga lugar ang ginbugay ka natin kang aton nga Ginoo para gamitin bilang lugar kung sa diin pwede kita makapamalandong. Kagang Nogas Island sa akin nga likod, makabig bilang sangka tourist spot kung sa diin pwede kita magpamalandeng kag pwede man mag-dive kay man dya sangka diving spot sa atin nga probinsya. Ang Antique ginbugayan ka mga duro nga mga suba nga dapat natin ipreserbar kag kapkapen. Rigya pwede kita ka-enjoy, kapangapi, magpatawhay kag mamati sa mga duro nga huni sa palibot.
Ang Igbaklag Cave kag rock formation rigya sa San Romeo, sangkad nature destination. Rigya makita man ang mga tumandak ng mga pispis kag tanom. Kag makita man rigya ang rafflesia kung sa diin ginakabig bilang largest flower sa Asia. Kag amudza ang nagapamatuod kang bugay kang Ginoo sa mga Antikenyo. Ang nature, ginbugay kang Ginoo para kanatin tanan. Regya sa San Romeo, ang Little Baguio kang Antique, ginbugayan kang mga kabukiran, mabugnaw nga klima, kag matamis nga mga strawberries. Sara sa nature destination sa Antique, ang trekking. Regya sa tulay sa San Romeo, may experience natin ang adventure tourism. Viva! Welcome sa lugar ng siin, Iaro Green Pearl of the Orient, ro Paraiso it Boracay, agro mother of all Philippine festivals. Welcome, iya sa Aklan! Ako rin inyong kaibahan sa Warangan, your Aklanon friend, AC Soriano. Kilagaro mga Aklanon nga matatap sa mga bisita. Gani, abo man nga nagabalik nga turista. Iyagid di mo maeksperiensyahan, ro tagipusuon, it Aklanon, nga nagahalinggid sa madagong nga pagtuo. Daya ro Cathedral Parish of St. John the Baptist, nga makitan iya sa Kalibo. Ro modern design it Cathedral, hagin design gid. It national artist na si Leandro Vilocsin. Dayo ro simbahan nga abuon ruging agyan bago nahimo nga makara kanami tanawon. Dayo ro oldest edifice nga simbahan iya sa Aklan. Ko 1804 ginupisahan ra ag natapos ko 1826. Bangod sa sunog ko 1886 daya ay gin-reconstruct. Ginpangunahan ro pagpanami kara ni Archbishop Gabriel M. Reyes ko 1947. Ro simbahan nga ra ay nangin saksiman sa Grasya it Kasal, na kung siin, ginasuksok
reprodukto, Itaklanon Piña Weavers. Roaklanon ay nag-value gid sa sangtidad it kasal. Ag witness kara, pasimbahan nga ra. Congrats! Pagkatapos it intensity 7.1 nga linog ko 1990, rosimbahan nga ra, hay ginayos man, agon mangin safe sa tanan nga pumuhuyo. Daya ro Cathedral Parish of St. John the Baptist, nga nagadebosyon sa Senior Santo Niño it Kalibo, nga ginaselebrar every third Sunday of January. Bangod kara, nagabo man ro nagaselebrar it Feast of the Child Jesus, also known as Kalibo Senior Ati-Atian Festival. St. John Nepomucene, itangalan aklan. Simbahan nga ginpundar, ag nahuman, paagi sa dugo, hugas, agguha, paagi sa forced labor, it mga tawo. Laki bayi ag unga nga mano-mano ginhakwat ro mga coral limestone. Paadto sa gintindugan it simbahan makaron. Pagkatapos 28 years nga pwersa ang pagpatrabaho, nahuman ra ko 1889. Sa makaron, ro St. John Nepomucene ay ginakabig nga isaga sa pinakamagulang na simbahan iya sa probinsya Itaklan. Akong ipaambit kinyo, ro Bugana, Itaklan. Daya ro Bakawan Eco Park nga ginhimo it miyembro it komunidad Itaklan. Daya ay may area na 240 hectares. Ang daya man ay isa sa pinakamagagko ag magapad nga mangrove forest sa Pilipinas. Hola! Ciao! Kamusta? I am Charlie Done, isa ka Filipino-Italian. Let me tour you dito po sa Boracay Island. Explore po natin yung mga lugar na kung pwede mag-adventure kahit mag-isa ka lang, katulad ko po. Tara! Boracay is one of the most beautiful places in the Philippines. It is also known as the tourism capital of the country. Boracay is famous for being one of the world's top destinations for relaxation. Now, we are here at the White Beach. Ang sand dito is as fine and as white as sugar. It is a 5-kilometer long stretch of white sand lined with palm trees. God's blessing in nature is in its pristine beaches, crystal clear water, and rich marine life.
Be amazed of Boracay's sunset. It is one of God's bounties for us to enjoy. We are now at Phyllis Rock. It is Boracay's most photographed landmark. The statue of the Virgin Mary sits on a volcanic rock. For Catholics, the rock is a pilgrimage destination while under holiday in this beautiful island. Wow! We are now at the Puka Beach where we can all experience purity of God's blessing in nature. Puka Beach is inhabited. It is a 800-meter-long beauty. May malaking talampas sa gilid kung saan makikita at nakatira ng maraming paniki at unggoy. The untouched beauty is voted as the world's most beautiful beach for many years. It has its famous puka shells from which the island is named after. Ang bugana ng Diyos sa Puka Beach ay ang kanyang peace and quiet. It is best to meditate here to reflect God's beauty and nature. Mild adventure and spiritual tourism is the best holiday for Christians here. Kayaking, sky and scuba diving, even family picnics in thanksgiving of God's graces in nature. We can walk and reflect God's immense love for us as we explore these trails. We do not litter, but we clean. We do not destroy, but we build. Our destinations should embrace our well-being, wellness, and thankfulness of our 500 years of being Christians. In Psalms 24, it says, "The earth is the Lord's, and all it contains, the world and those who dwell in it. For He has founded it upon the seas, and established it upon the rivers." From Boracay, it only takes a 30-minute ride to see this wonderful Hawili Falls in Tangalan Town. Madali lang puntahan. Ang ganda-ganda dito. Known for its 7 basins, it has a mesmerizing composition of crystal pools and waterfalls. Look, it is surrounded by dense greenery. Malusog na puno, buga ng lubos, binigay ng Panginoon. Malamig ang tubig, sariwa ang hangin. We can meditate, kahit yoga, kayang-kaya. Water represents life. For Christians like us, it symbolizes the living God. Isaiah chapter 43 verse 2 says, "With joy you will draw water from the wells of salvation."
Ako si Elmore Banate, tumandok sa probinsya sang Capiz. Ang probinsya sang Capiz na diskubre sang tuig 1566. Ang iglesia naging upod sa amon nga mga Capisnon sa sakramento sang bunyag kag una nga pangalawat. Sa 500 anyos sang Kristyanismo, naging importante sa amon nga mga Capisnon ang dedikasyon sang mga puya nga ihalad sa Ginoo. Ginpangalanan ang Capiz gikan sa isa ka sahi sang nagabanaag nga panginhason nga bugana sa kadagatan nga sakop sini. Ang Katedral Metropolitana de Immaculada Concepcion isa sa pinakadaan sa isla sang Panay. Ginpakayo liwat sang 1954. Ang disenyo estilo barok ginrekonstrada sang 1876 sa pamalakad sang Diocese sang Haro. Ang simbahan sang Santa Monica nga kilalaman bilang Panay Church sarang makita sa probinsya sang Capiz kagintukod sang tuig 1884. Himo ang simbahan sa bloke sang Pagang samtang ang marmol naman nagserbe nga talapakan. 70 metros ang kahabaon, 25 metros ang kalaparon, 18 metros ang kataason. Samtang kapin sa 3 ka metros ang kadakmulon sang pader. Sang tuig 1997, gindeklarar ang nasambit nga simbahan bilang isa ka national landmark kag cultural heritage sang National Commission for Culture and the Arts. Kung basihan ang disenyo sini, makabig nga ini isa ka klase sang barok o konyo classical. Sa diin gintukod sa porma kasubong sa Latin nga cross nga may dako nga altar kag 4 pa kakasubong nga mga duog. Una diri nagpatigayon sang misa si Father Martin D. Rada, OSA sang tuig 1566. Sa diin gintukod naman ni Miguel Lopez de Legazpi ang campus sini sang tuig 1569 nga nagserbe temporaryo nga ginpangakuan bago siya magbiya padulong sa Cebu kung sa diin nagakulang sing kalanunon sadto nga tinion. Dere, 11 nga ginbantala ang pulong sang Dios. Ang nasambit nga lugar ang ginakabig nga 11 nga ginpuluyan sa mga Espanyol sa katungdan nga bahin sang Visayas. Ini ang pinakauna kag pinakadako nga bulunyagan. Halin pa sang 1734. Sa ibabaw naman sang 5 ka panalgan sang kampanaryo, sarang makita ang masabit pinakadako kag pinakamabugat nga lingganay sa Asia. Ginhimo sang tuig 1878 kag nagabugat sang 10.5 katonelada. Samtang nagalabot sa 7 katapak ang kataason, 5 katapak ang diametro. Nadangat naman sa 70 ka sako sang sinsilyo ang gingamit agod mahimo ang nasambit nga lingganay. Sa tanan nga lingganay, ini ang pinakauna nga ginhimo sang anyo 1822. Ang mga taga-Panay, ehemplo sang tunay nga pagsakripisyo sa pagtukod sang iglesia halin pa sang 500 anyos nga Kristyanismo. Ang ngalan nga Tapas halin sa istorya nga may naglabay duha ka katsila sa isa ka tumandok nga manuggarab na mangkot, "Como se llama esta pueblo?" Sa yuron, ano ang ngalan sang ila lugar. Ang panumdum sang tawo kung anong iya ginahimo, nagsabat siya, nagapanapas, ang mga katsila gintawag ang banwa nga Tapas. Sang tuig 1862 kag 63 duha ka kasulatan nga nagadeklarar sang parish San Jeronimo. Sang tuig 1874 gindeklarar nga independyente nga parish ni Haro Bishop Mariano Cuartero.
Ang mga tapas nun malapit sa Ginoo, halin pa sang 500 anyos sang Kristyanismo. Makita ini sa ila iglesia kag adlaw-adlaw nga pangabuhi bilang Kristiyano. Ang Rojas City Maccabi City capital of the Philippines. Ang bugana nga pagkaon ng halidiri sa Baybay. Sa Sanctuary of the Sacred Heart of Jesus, sarang makita sa Pueblo de Panay, Rojas City. Ini ginakabig pinakadako nga imahe ni Hesukristo sa bilog nga Pilipinas. Ini ginhimo sang 7 ka tawo kag natapos sa 4 ka tuig, kag nagalabot sa 40 metros ang kataason. Ini nagatindog sa ibabaw sang bukid nga nagasimbolo sa pagkupkup sang Ginoo sa mga kapisnon. Ari kita sa Agtalin Shrine of Our Lady of Miraculous Medal nga makita sa ibabaw sang isa ka bukid diri sa Pilar. Hindi kompleto ang inyo destinasyon diri sa Capiz kung hindi nyo mabisita ang shrine nga ginhalad kay Mary nga Iloy sang Dios. Pwede ma-explore kag ma-appreciate ang bugana sang Dios halin sa nature. Ari kita subong sa ZBB camping site kung sa diin madamo nga mga tanom nga bugana halin sa Dios. Malapit man sa dagat nga pwede pahuwayan. Aton responsibilidad ang magtanom para padayon ang bugana halin sa Dios. May-ari man diri craft workshop nga pwede mag-immerse ang mga turista. May Shell Museum, Art Gallery, kag mga libro para sa aton kaalaman. Ang Marugo Lake sarang makita sa Barangay San Antonio, Banwa sang Tapas, Probinsya sang Capiz. Isa ka sapa nga 19 hektarya
Ang matahom nga sapa makita diri sa ibabaw sang bukid, ginapalibutan sa mga tanom kung sa diin madamo sang insekto, hayop kag mga pispis. Ang tubig nga preska, mabugnaw kag malimpyo. Ang nature aton proteksyonan, hindi kita magaboy plastic kag basura. Ini bugana sang Ginoo sa aton. Ang bugay sang Dios sa Marugo Lake, sa mga kapis noon, nagapamatuod sang bendisyon sang Ginoo halin sa adto nga tinion hasta subok. Ako si Janine Heroso, tumandok sang Bacolod City. Updan ko kamo sa pagpamasyar sa akong probinsya, ang Negros Occidental. Probinsya sang nakatundan Negros, ang pinakadako nga probinsya sang Western Visayas. Isa siya sa duha lang ka probinsya sa bilog nga isla sang Negros. Ara siya sa aminhan nakatundan. Ang pihak naman sa sidangan ang probinsya sang Negros Occidental. Inaatubang sang Negros Occidental ang Guimaras at Iloilo. Pareho sa Iloilo, Hiligaynon ang pulong din. Sa Tiempo Castilla sa 1700, bangod sa mga madamo nga atake sa mga pirata, ang mga tao diri nagsaylo sa isang lugar na mas mataas sa gintawag Bacolod. Ang bato nga koral naghalin sa Guimaras, kag ang kahoy nga mahunit kag matig-a halin sa Palawan. Si Obispo Cuartero sang Haro ang nagpasagrado sang simbahan sang 1882. Sang ginhimo sang Bacolod sa isang diocese sang 1933, ginhimo sang simbahan isa ka katedral kag ang patron sini amo si San Sebastian. May duha ka torres sang lingganay. Ang simbahan naging katedral sang Hunyo 23, 1933. Ang katedral lakip sa jubilee ng mga iglesia. Ang mga Negrense nagatuo nga sa 500 anyos nga Kristyanismo, ang hugana sa Ginoo ari ginapamatuod sa katedral sang Bacolod. Ang kapilya sa cartwheels upon ruweda sang karosa ginpatukod sa Manapla, Negros Occidental.
Ari ini sa Gaston Azcona Hacienda. Gindisenyo ini sa Korte Sangkalo nga sa Lakot. Makita nga ang mga royda na nagapalibot sa pabilog ng kapelya. Sa sulod amo ang mga gamit sa pamuma, pareho sang arado, bayuhan, lusong tag-ibanta. Ang kapilya nagaserbe na iglesia sa mga mamumuma sa hacienda. Ang mga kabataan sa Negros, bugay kag regalo halin sa Ginoo. Bulahan ang mga kabataan na nagapaghidain kag nagapatugil sila ng mga anak sa Diyos. Sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 14 nagsiling ang Ginoo. Babay-i lang ninyo ang mga bata na magpalapit sa ako. Hindi ninyo sila pagpunggi kay ang mga pareho sa ila nasakop sa paghari sang Diyos. Ang Hacienda Crafts, isa ka community livelihood sa Negros Occidental. Ang pagbinuligay, bugana nga halin sa Diyos, nga mag-aalwan gid kita kada isa-isa. Sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 20, nagsaad nga kay kundiin ang duha upod tatlo nga nagatipod, tungod sa akon, ako kaupod nila. Ari kita sa San Diego Pro Cathedral sa Silay City. Ang katedral amulang ang Pro Cathedral sa Gua, sa Manila. Gindisenyo ini sang 1925 sang isa ka Italian artist nga si Lucio Bernasconi. Ang iya dome pareho sa St. Peter Basilica sa Roma. Maayo nga pag-abot sa Victorias. Diri sa Nissel Farm, Kagawahon Eco Park, ang kagubatan diri bugana sang Dios, matahom nga mga busay kag mga katalunan, kahoy, bulak kag sapan. Ang Gawahon Eco Park may mga 166 kasarian sang biodiversity, isa sa pinakamadamo sa Pilipinas. Ini isa ka natural swimming pool nga ang tubig halin sa bukid. Hatag nga kabugnaw sang Dios. Amo ini ang busay diri. Matahom diin kita makapasalamat sa bugay sang Ginoo sa aton kalibutan. Ari kita sa tumungtong Mangrove Eco Trail sa EB Magalona. Ang park gintukod sang komunidad, ginhalad man sa katawhan sang Negros para sa Ginoo. Ang Diyos nun nga komunidad nagtukod sang park para maghatag bugay sa Ginoo sa pagkaon halin sa pagtrabaho mismo diri sa mangrove. Ang Diyos nagpulong sa Galatia Kapitulo 6 versikulo 2. Magbinuligay kamo sa inyong mga problema tungod nga kung amo ini ang inyong himuon, matuman ang sugo ni Kristo. Maglibot-libot na kita sa Mambucal Resort, ang sanctuary diri sa Murcia. Ini ang puwerta sa Mount Canlaon Natural Park. Ang orihinal nga park gindisenyo sang isa ka arkitekto nga Hapon nga si Kokichi Paul Ishiwata sang 1927.
Ang resort may duha ka sulfur nga paliguan. Inibulong sa lawas kag magapaayo man sa aton kahilwayan sa lawas. May mga tubig lagod kag sanctuaryo sang kulunatnit, alibangbang, kag mga layaw gubat nga mga sapat. Ang mga kulunatnit isa sa pinakamadamo diri sa Mambukal. Katahom sila panilagan kay panalagsa lang sila makita. Ang lugar matugnaw kag matahom. Diri makapamalandong kita sa matawhay pagpasalamat sa bugana sang Ginoo. Ang mga malapad nga hasyenda naghahatag obra sa mga kitawhan upod man ang karabaw nga abyan sa mga mangungupa. Ang bukid sang Kadlaon isa sa pinakamataas sa isla. Isa ini kabukid na bulkan sa Pilipinas. May mga hiking trails na pwede sakaan. Ang bukid sang Magdalagan may porma nga isa ka nagagunda nga dalaga nga makita ang lawog kag ang lawas. May istorya ini sa paghihinuma. Ang Negros Occidental amo ang sentro sang kalamay sa Pilipinas. Malapad nga hasyenda nga nagamatuod sa grasya sa Ginoo nga bulahan ang mga tao sa pag-obra para mabuhi ang tanan. Hindi madula nga may mga ingol sa inyo nasyon. Gani ginamanduan kamo nga magmaalwan gid kamo sa ila. Roma Kapitulo 12 versikulo 7. Kag kun maginhatagan sang abilidad sa pagserbisyo sa iya isig katawo, dapat magserbisyo siya kun sa pagtudlo dapat magpadulong. Ginahagad ko kamo magbisita sa akon probinsya, ang Negros Occidental. Ang bugana sa 500 anyos nga Kristyanismo, amon man ginatunyag sa tanan. Kita sanguna sa panulok sang Dios nga tungod sa aton nga mga sala nagkabuhi kita. Suno gid lang sa gusto sang aton tawhanon nga kinaugali. Kita nga mga tumuluo pareho sa malig-on nga mga bato nga ang pundasyon amo si Kristo. Kung buhi kita, ang handom sang aton unahuna kag lawas amo lang ang aton ginasunod. Pero maluluyon gid ang Dios kag dako ang iya paghigugma sa aton. Bisan patay kita sa iya panulok tungod sang aton mga sala, ginbuhi niya kita upod kay Kristo. Gani, paagi lang sa bugay sang Dios naluwas kita.
Hoy, Nga nga ga, ayo nga gaman. maayo gid nga pag-abot diri sa isla sang Guimaras. Oh, salamat. Ako gali si Carl tumandok sa diri sa Guimaras. Kag ako imo subong nga tour guide. Ini nga buri nga kalo produkto sang Guimaras. Salamat gid. Ari ang Siol, isa mga produkto sang Iloilo. Human siya sa Hablon. Salamat gid. Ang isla sang Guimaras ginapatung-an sang Iloilo kag Negros. Ang ngalan sang isla sang una Himalos, probinsya sang una sang Iloilo. Sang 1992 nagsiperado sa Iloilo. Ang bugana sang Ginoo sa Guimaras ang iya katahom sa paglibot, dagat, kahoy, tanom, prutas, matawhay nga kadutaan. Buwas kung gusto mo mag self-adventure, pwede ka gigakadto sa Balaan Bukid kag sa monasteryo. Mataas gid gali kay isa kag tunga ka kilometro halin sa tiilan sang bukid. Katorse kay istasyon ang akon ginagyan. Ari na ako sa ibabaw sang Balaan Bukid, diri sa Barangay Meliesa, Jordan. Ang bugana sang Dios ginaselebrar diri paagi sa pagtaltal kada Semana Santa halin 1975. Amo ato gali ang ginistorya sa akon. Wala pa ako mabata, gintukod na gali ang shrine sa tuig 1954. Nadumduman ko na ang verso sang Revelation nga ikaw ang amon Ginoo, takos ikaw nga magbaton sang pagdungog kapag tahod. Malinong diri sa Holy Family Hills, diri sa Tamburong, San Lorenzo. Kadalag ko gid sa mga life-size nga estatwa sang krus. Matawhay kag malinong diri para magpamalandong. Kalapag nga bugana sang Dios, 57 ka hektaryas. Ang Guimaras, ginhatagan gid sang Dios, sang grasya, sang iya kaharian sa kalibutan. Hari na ako sa Balcon Maravilla. Suno sa ako na diskubre ang Consolers Monasterio ginpatindog gali sa mga mungha kag munghe nga sadto parte sa gali sang Trappist order. Nga ang ila programa nga buli gali sa mga IP bugana gid gali sang Ginoo. Ang eskwelahan kapag tanom sang mga binhi nagabasbas gid gali sa isla sang Guimaras. Ay salamat, nakadangat giman ako sa monasteryo sang Trappist. Ayaw mo gali ini ang isanon nga monasteryo sang Trappist diri sa bilog nga Pilipinas. Tani makakita man ako sang isa ka monghe diri no.
Ang nadumduman ko, ginatawag man inigali nga Our Lady of the Philippines, Trappist Abbey. Amo gid ini siguro ang bugana sang Ginoo diri gid sa ilang mga produkto nga ginahimo ka ginabaligya pareho sang kape kag mga dulce human sa prutas pareho sa mga mais, pinya kag paho. Ari kita subong sa Fatima Farm San Lorenzo. Isa ini ka 11 ka hektarya nga orchard bugay sang Ginoo sa Guimaras. Diri ang pinakamatamis nga pawo sa bilog nga kalibutan. Ang bugana sang Ginoo halin sa liso, nagatubo sa isa ka kahoy para mangin sustento sa aton kabuhi. Ay amo inigali ang imahen sang Our Lady of Fatima. Halin pa inigali sa Portugal nga gindala diri sa San Lorenzo sang isa ka madre sang tuig 1995. Kag halin gali sang 1995 kilala gali ang imahen nga nakabulig sa pagpaayo sang iban nga tawo nga may mga sakit. Ay antes gali sang 2028 ang lugar nga inigali isa siya gali ka monasteryo sa mga madre. Tapos may isa siya ka konbento kag eskwelahan para sa preschool. Sa subong gali ang Fatima Farm, isa man sa bugana nga lugar para sa mga naga-retreat kag mga nagapamalandong. Ari kita subong sa Roca Encantada, San Miguel. Balay bakasyonan ini isang pamilya Lopez. Ang makita mo nga isla, amo na ang Siete Picados. Sa una ko nung istorya, may 7 ko nung babae nga gusto mamaili sa Dumangas, pero wala sila ginpasugtan sang ilang ginikanan. So ang natabo, nalumo sila. Sang dason nga adlaw, nakita nga may nagtuwaw nga 7 ka isla. So amo na ang tawag man kuno nila nga ang 7 nga babae nga makasasala. Ukon Siete Picados. Ini ang parola sang gisi diri sa Dolores, Nueva Valencia. Gintukod para giyahan ang mga barko nga nagabiyahe pa Iloilo.
In pangalanan nini nga Faro de Punta Luzaran. Apat ini siya kakanto. Ang nagapasiga, gas lang. Ginpatindog sa mga katsila sang 1894 hasta 96. Hini ang ikadua nga pinakatigulang nga parola sa Pilipinas. Ang ngalan nga gisi halin sa mga naggisi nga mga layag. Ang gisi nga mga layag diri ginakayo. Ang gisi lighthouse ang nagasimbolo sang kasanag nga nagagiya sa mga gisinyan. Amo man ini ang bugana sang Ginoo sa mga biyahero nga mga mangingisda para makapauli kag mahilway sa katalagman. Sang una ang negosyo halin sa Gimbal, Iloilo kag pakadto sa Gisi, Guimaras. Sa Salmo 36 bersikulo 9 ginasaad, kay ikaw ang ginhalinan sang kabuhi, ginapasanagan mo kami kag nagakasanagan ang amon huna-huna. Sa tanan nga pamatan-on, ipreserbar tagid ang aton herensya nga bugay sang aton Ginoo. Sa Genesis Kapitulo 7, versikulo 4 kag 8, nagsiling ang Dios, manginamay ka sang madamo nga mga nasyon. Padamuon ko ang imo mga kaliwat kag magatukod sila sang mga nasyon. Tumanon ko ang akong kasugtanan sa imo mga kaliwat sa palaabuton nga mga henerasyon nga ako padayon nga maging Diyos ninyo. Ini magapadayon hastasan o mga dumuluong lang kamo subong sa duta, pero igahatag kong ining bugos nga kalibutan sa inyo mga kaliwat, mangin inyo na ina hastasan o kag ako padayon nga mangin Diyos ninyo. Ayaw nga pag-abot dyan sila ko kali Sir Renel. Te, malagaw na kita. Tanga na? Kakamaan ka mamakaraya. Kabaluman. Mayagid. Nanami kay mga isa nga ako katedral, no? Ang tawagan ay Sanctuario Nacional ka Nuestra Señora de la Candelaria. Hindi bala importante gid ni nga simbahan, no? Heod kay man mo amuday ang purungkuan kasimbahan ka Romano Katoliko kag Diocese kaharo. Kag amo kag isa man daya sa mga national shrine nga pangaduha sa Sagwa ka Luzon. Okay. Ano ato? Amo daaya kampanaryo kaharo kagin patindig sang tuig 1787 kag isa ka kampanaryo nga tuhay ta na sa simbahan. Sang linog naguba man daya pero ginkayaan sang tuig 1833 kag sigurado man nga nangin tore para maibantay sa mga pirata diya sa haro. Amo daya ang simbahan ka Nuestra Señora de la Paz y Benviaje nga gintukod sang 1870 ka mga praile nga mga Espanyol. Nami sa simbahan, no? Ang ana kadaya nga pierta himo sa mga bricks, no? Kaya ang ana nga estilo neo-classical nga may duha ka tower, kag ang ana nga pierta himo sa mapag-on nga klase ka tapi o kon kahoy. Grabe, nami. Tinagyang na. Amoy ini ang balay sang Senyor Santo Niño ko sa diin diaman ginahiwat ang misa ka dinagyang. Kag ang daang misa ginapasidengeg para sa pit Senyor. Amo dayang kauna-unahan nga simbahan sa punta kung sa dinamuda ang daan nga ngarang ka syudad sa Iloilo. Kagin patindeg sang tuig 1607 para sa kinahanglanon ka mga soldado. Kagin patindeg liwat sang 1617 suno sa kasauguan ka mga Agustino. Naguba man dayat tungod sang una salino kagin kayad sang tuig 1980 hasta 1982. Kag diya man makita ang isa sa pinakaimportante nga imahe ka Nuestra Señora del Rosario nga nadiskubre ni Diego Quines sang una sang pag-abot ka mga Dutch diya sa siyudad sa Iloilo sang tuig 1614. Kalipayon nga pag-abot sa simbahan sang Molo.
Nagitawag niya sa feminist church. Gintawag daya nga simbahan nga feminist church tungod kay ang mga santa dayan sa sulod lunsay mga babayi. Kaya mo daya ang simbahan ni Santa Ana nga nanay ni Birhen Maria. Ang daya nga simbahan ang nga estilo neo-Gothic. Kagintukod sang tuig 1831. Kag human daya sa puti nga koral kag klara ka itlog. Ari kita subong sa balaan kag diri napakita ang mga sagrado nga imahen sang Iloilo. Taon sini. Amoy ni si Santa Juana de Cusa kayang iya nga panapton himos hablon kag sa pinya. Ang iya paragwas gindibuho para sa honor sa mga Ilonggo nga kreatibidad. Nabalaan ko nga nagambal si Dr. Jose Rizal nga ini nga simbahan ang La Iglesia Mas Bella di Pilipinas. Intsakto gid ikaw. Kay man, si Dr. Jose Rizal nagbisita diya sang pagkatapos siya nga nakurong sa dapitan. Sang tuig 1886 sa bulan sang ika-4 sang Agosto. Namanan mo ba lang ang daya nga simbahan gindeklarar nga National Historical Landmark? Sang una? Sang tuig 1992. Kita tulad sa simbahan ka San Juan Sahagon sa Banwa kang Tigbawan. Ang arkitektura ng simbahan, Mexican nga klasik arkitektura. Angay mambalakan nimo nga Mexican-American. Oo, gani. Tawag sini sa amon Latin American Church Cake. Mauti ang anang dekorasyon sa atubang kag ang anang saleg kadaya musik. Kag ang anang agsalan kadaya ginhimo sang una ka mga Jesuita nga boarding school. Kag gintukod ni Padre Pedro Chirino sang tuig 1580. Puwerte gali no? Amo daya ang simbahan ka San Nicolas de Tolentino diya sa Banwa Kagimbal. Malano bala kung kasanong tuig daya gin patindag? 1889 or 1734. Kay ikatatlo nga gin kay ada yang simbahan. Una, sang ikaduha nga pangalibutan ng inaway, ikaduha ginsurong ka mga pirata, ikatatlo naguba tungod sa linog. Nayilog niya man. Amo daya ang darag nga iga nga nakalimpas sa Gimaras kay ang kadamulon kadayang dingding na darwa ka metros. Ay kadami isang kampanaryo no? Bakal lang it manami. Gingamit pa da sang una para nga makita ng daang mga nagapaabot nga pirata. Baw katahog. Sino sinanagi mo?
Amo daya ang simbahan ka San Joaquin nga kung sa diin ginhimo ka mga sampaton nga mga mason, mga pintor kag mga eskultor nga naghalin pa sa Espanya kag sa Mexico. Sino yung naghimo? Mga eskultura? Ang daang nga eskultura amo daaya gintawag nga rendisyon di Tituan kay amo daaya nagapakita kapag irinaway sang una ka mga Moro kag mga Espanyol sa Morocco. Nagguba daya sang una tungod sa isa ka linog kag sang tuig nga Enero 25, 1948. Saan yung patindog? Baligin patindog dayang simbahan sang tuig 1855 kag natapos sang 1869 nga ginpatindog ni Padre Tomas Santarem. Ano ni nga mga disenyo? Bali daya nga disenyo ginatawag nga barok nga disenyo kag tungod sa anang katahom gindeklarar daya ka National Historical Commission bilang National Treasure sang Oktubre 13 tuig 1967 kag improklamar man ka National Museum sang Hulyo 31, 2001. Amo daya dagat ka San Joaquin kung sa diin may pinasahi man nga istorya suno sa mga tawo nga nag-aristar diya. Ano na ang mga istorya? Ay suno kuno kananda may isang una nga panahon may pulo kadato nga nag-akto diya para nga diya mag-istar. Tungod kay ang sultan sa nga lugar pirti ka pintas. Kaya nagdugay man di sila? Di diya gitanda kada nag-istar. Wari antes pa nang Kristiyano yung mga Ilonggo, may iban yung mga tao nga nagsaraka sa bukid. Angay kanagan nga isa ka IP, way tamon nagpalagyo tamon sa kinagamo kag urihin lang tamon nang Kristiyano. Simbahan na siya? Hindi, amo daa ang Capilla de los Muertos ka San Joaquin. Ginhimo na sa semento? Hindi, himo da sa Corrales kag sa pula nga tisa. Saan na ginhimo? Ginhimo sang tuig 1892 sa ginbutang sa Pukato ginagatubang sa dagat. Amo daya ang iglesia ka Santo Tomas de Villanueva diya sa Banwakang Miagao. Ano naman niya ang estilo? Ang daya nga estilo amo daya ang ginatawag nga Baroque Romanesque. Ang daya nga simbahan gintukod sang tuig 1787 sa pagpamuno ni Padre Francisco Gonzales kag Gobernador Silio Domingo Liboon. Do may mga lubi man ina. Heod kag lain sa tanan tungod nga may mga dena nga mga tanong nga disenyo angay kaniyog, kapayas, bayabas kag saging. Sino naman niya sa tunga? Yang tao sa tunga amo daa si San Cristobal nga makun makita mo ginatibang na si Jesucristo. Kanami nga pagkapreserbar no? Heod kag nga nakakadamulan kadaya 1.5 metros pero naguba kalinog sang tuig 1880 kag tuig 1940. Ang ture, makita mo na yan ang dagat? Hindi lang dagat, kundi makita man ang subakang Miagao kat tungod ang ture nga ran, amuran ang ginagamit sang una para nga babantayan ang daang mga pirata. Nagyam na siya sang sunog? Heod, nalinugan sang tuig 1948 kag nasunog sang 1910. Pero ginpakayad man sang tuig 1960 sa pagpanguna ni Most Reverend Father Jose Maria Cuenco nga Metropolitan nga Arsobispo Kaharo. Ang daya nga simbahan nangin National Shrine sang tuig 1973 kagin proklamar nga UNESCO World Heritage Site nga daga isa-isa lang sa Sagwa ka Luzon. Ako, si Halisa Maika Bandoho, isa ka tumandok sang Estancia Iloilo. Ang maragtas sang aton simbahan nagsugod sa isa ka kapilya nga ginpatindog sa mga Agustinyo dito sa isa ka bulubok-pulod nga lugar nga nagatubang sa dagat. Malapit sa ubos, sini may dulukhaan nga nabantugan sa ngalan Enteresidahan.
Ining nasambit nga duog amo na ang ginatawag sa subong nga Barangay Daan Banwa. Ang anay sentro sang Banwa sang istansya. Dako nga grasya sang aton parokya nga napilian bilang isa ka 500 ka mga pilgrimage churches sa aton pungsod. Ini kaangtan sang isa ka 500 nga anibersaryo sa pag-abot kag pagbantala sa Kristiyano sa pagtululuuhan diri sa aton pungsod Pilipinas. Kasubong sang kasaysayan sang aton Kristiyano kag maragtas sang aton parokya nagapadayon man bisan sa sining panahon sang krisis kag pandemya. Kita nga mga tunguluo nagapadayon pagid sa mga kabahin sa maragtas sang aton simbahan na may himpit nga pagpangamuyo sa mahal nga Dios kag paagi man sa pag-ampo sa aton mahal nga patron ang Reyna sang Santo Rosario Birheng Maria. Kabay kita nga pangabuhi sa sunod sa bag-o sugod sang aton Ginoo Hesukristo. Kung nagahigugmaanay kamo, ang tanan nga mga tawo makahibalo nga mga ginatun-an ko kamo. Sa Juan 13:35, ang mga tawo sa sini nga banwa tama kasako bangod na sila ang mapisan. Sa piyak sining kasakuon, wala sila nagakalipat sa pagdayaw kang pagpasalamat sa grasya nga ila nabaton. Sa adlaw Oktubre 7 sang kada tuig, ginasaulog ang kapistahan sa mahal nga patron sang Reyna sang Santo Rosario. Ang istansya bugana sa isda. Amo na ang ginatawag siya nga Little Alaska of the Philippines. Ang istansya ginapalibutan sa mga matahom nga mga kapuluan. Sa una nga mga panahon kung magpista ang mga banderitas amo ang mga kaisdaan. Ang istansya sa una nga panahon sa sobra kadamo sa mga isda nga nahulik, ginabalik lang ini sa lawod. Ang istansya sa Espanyol kung sayuron rancho. Ako si Elijah Villarina, isa ka Ilonggo. Ginaabi-abi ko kamo sa Maruha Reyes Island Paradise, diri sa Kabugaw Gamay ang una nga imahen sang Islas de Gigantes. Ang bugana sang Kabugaw Gamay, halin pa sang 1960, ginakabig nga ancestralan sang pamilya Bolivar. Halin sa ilang nga forefather nga si Juan Bolivar, nga may asawa sa kaiping nga isla si Cogon. Hasta subong, ang asawa ni Juan 20 anyos nga nagahalad sang iya kabuhi nga ginapreserbar ang Kabugaw Gamay. Ang Dios nagapamatuod sa katahom sa paglubog sang adlaw diri sa Kabugaw Gamay. Ang dagat kag ang kabukiran sa mga isla nakasaksi sa bugana sang Dios sa mga isla sa Pilipinas. Malinong, matahom kag masanang nga buwas damlag bilang Kristiyano ang bugana sang aton nga isla. Nga nagaatubang sa Visayan Sea kung sa diin ang pinakadako nga giyera mundial sa dagat nahitabo. Ang parola ginhimo sa koral nga kolonyal nga arkitekto. Sa diri, pwede ikaw kapangapi kag mag-apresyar sang kadagatan. Ang istruktura ginpreserbar para ma-apresyar sang sunod nga henerasyon. Ang bugana sang Dios aton gid ipreserbar. Ang tangke isa ka natural swimming pool. Sa tunga kag sa dalom ini sang kabatuhan. Kag ang tubig halin sa lawod.
Ang bugana sang Dios nga ang tangke wala sa mga dahon biskag ginapalibutan na ini sa mga kakahuyan kag mga tanom. Sa isla sang Manipulon, ang bugana sang Ginoo ara sa pagbisa sa mga kabataan sa katigulangan, ginobserbar ang pagrespeto alang sa Dios. Aton ihalad ang pagpreserbar sa bugana sang Dios nga limpyuhan ang mga isla. Hindi magaboy sang basura sa puloy-an sang Ginoo nga ara man sa aton. Ang aton una nga agtunan amo ang simbahan ka Santa Monica sa Banwa kang Pavia. Ang daya nga simbahan himo sa tisa sa sagwa kag sa sulod. Kag ang anang arkitektura Romanesque Byzantine. Ang atubang kang simbahan gindisenyuhan ka mga nagaarko nga bintana kag puwerta. Ang disenyo kang simbahan ginangay sa disenyo ka simbahan ka sa Basilica ka Saint Michael Maggiore sa Pavia, Italy. Ginompisahan ang pagkayad sang tuig 2003 kag natapos sang tuig 2011. Diya kita tulad sa simbahan ka Santa Barbara kag ana nga konbento. Ang simbahan may tura nga Baroque Renaissance kag ang bag-o nga simbahan kintukod sang tuig 1849 apang may mga simbahan na nga nauna sang tuig 1760. Himo sa mga bato nga igang kag ang kumbento ginhimo nga kampo ka mga soldado sa pagpanguna ni General Martin Delgado sang tuig 1890. Gindeklarar nga National Historical Landmark sang tuig 2013 kag sa amuman nga tuig nangin National Cultural Treasure sang National Museum sa idalom ka Archdiocese Kaharo. Diya kita tulad sa simbahan kang San Nicolas de Tolentino sa Banwa kang Kabatuan. Kag ang simbahan may arkitektura nga neo-classical kag nahumanggid sa sulod ka 50 ka tuig. Isa sa pinakamanami nga simbahan sa probinsya kang Iloilo kag pinakahangged nga himo sa tisa. Sang tuig 1942 gimbomba kang mga Hapon kag naguba ang atop apang way maguba ang ana nga atubang. Kag ginumpisahan ang pagkayad sang tapos kay kaduha nga gira nga pangpangalibutan. Ang duha ka kampanaryo nga kolor de gatas isa sa pinakamatahom sa bilog nga Pilipinas. Kagintawan katigulo nga model of temples bilang pinakamanami nga representasyon kang arkitektura nga Europeo. Kag ang La Iglesia de San Nicolas de Tolentino isa sa pinakamatahom nga laragway ka mga simbahan sa bilog nga Asya. Diya kita tulad sa mga nabilin nga parte kasimbahan kaparokya ka San Julian de Cuenca sa Banwa kang Haniway. Ang simbahan ginpatindag ka mga Agustino nga praile sang tuig 1770. Ang simbahan himo sa madamel nga tisa kag apog kag sang ikaduha nga pangalibutanon nga inaway ginsunog ka mga hangaway nga Pilipino bilang depensa nga himuon ka mga Hapon nga kampo kag prisuhan. Bangod kang sunog, nagpatindig dilang kabag-o nga simbahan. Diya kita tulad sa Banwa kang Lamunaw sa Banwa nga akon na tawhan. Ang parokya kang San Nicolas de Tolentino diya sa Banwa kang Lamunaw ginpatindig sang tuig 1880 kag natapos gid sa pulo ka tuig. Kag may disenyo nga neo-classical, kag barok, kag may Roman essentials. Ang duha ka kampanaryo ka simbahan nga mataas, ang ana nga tuktok gindisenyuhan ka mga barandilyas. Kag ang simbahan may patron nga si San Nicolas de Tolentino kung sa diin ang figura may nakaptan nga platito kag pispis sa wala nga 5 kag crossman sa tuo nga 5. Kag ang kapistahan kang parokya September 10.
Diya kita tulad sa banwa kang Kalinog kung sa diin amo ang ikaduha nga ginpili ni Dato Marikudo nga mangin anapuloy. Ang daan niya ngaran kang banwa kang Kalinog amo ang binuksukan. Kaya ang simbahan ginpatindag sang tuig 1742. Kag nangin independente sang tuig 1767. Apang ang bago nga simbahan ginpatindag sang tuig 1810. Ang simbahan himo sa igang nga may kolor nga darab. Kag ang kampanaryo simple nga napreserba gid itmayan. Ang kapistahan Disyembre 8 bilang pagpasidungog sa patron nga Nuestra Señora de la Immaculada Concepcion. Ako isa man kapanay Bukidnon nga nagaistar sa kabukidan sa kapusudan kapanay. Dayang mga kabukidan amo daya yaamon nga puluyan nga mga panay Bukidnon. Mga panay Bukidnon kami tungod mga tao sa kabukidan kang panay ang batambalan kang tinaga nga mapabugal namon sa bisan sino nga tao. Sa silod kalima kagatos nga tuig kapag ka-Kristiyano kang mga tao, kami nga mga panay Bukidnon urihidon nakakilala kang relihiyon. Tungod kay ang amon mga ginikanan sang una nagapati kami sa mga gahom kang amon palibot. Kung sa diin, ani mismo ang amon relihiyon, kagwaay kami makakilala kay Kristo. Ugaring sang urihi, nagsilod ang mga misyonaryo, kag nangin Kristiyano ang mga tao sa kabukidan, kay may tagsa-tagsa ka ng kalain-lain nga relihiyon. Gintawan kami kang Dios kabugana nga palibot. Kung sa diin, nagatao ka naman kang pagkaon, preska nga hangin, kag nagatao ka naman kang parangabuyan. Kag kung sa diin, amon ginatipigan, kag adlaw-adlaw ginamon niya ginapasalamat sa Dios kung sa diin gintawan na kami kang regalo nga bugana. Diya kita tulad sa parokya ni San Juan Bautista sa banwa kang Dingle. Ang simbahan ginpatindag sang tuig 1886 kag may disenyo nga barok neoclassical. Malapad ang prente kag malig-on ang paghimo. Himo sa bato ang mga harigi kag nagapamatuod sa pagkapag-on katon pagtuo nga Kristiyano. Kag nangin sentro sang pagkadios non sang mga taga-Dingle. Karon yari naman kita sa Banwa San Dueñas. Yari ang simbahan sang St. Jerome Pares naging patindog sang 1878. Kag kun sa karon nagapangidaro na sang 142 anyos. Isa sa pinakamatahom nga simbahan nga may arkitektura nga barok kag isa man sa pinakakilala sa bilog nga Pilipinas. Lain sa tanan ang katahom. Sang una, kahoy lamang ang simbahan apang nangin bato. May 8 kapamusudan ang iya kampanaryo kag may Romanes nga arkitektura. Makatilingala ang kasangkaden kag may pinasahi nga Tuscan kag Doric nga disenyo. Sang tuig 1787, gindalasa sang linog nga ginatawag kaykay ang bilog nga panay. Kag nagkalaguba ang mga simbahan. Kag sa sini nga simbahan, ginakumparar ang bugana nga 5 ka tuig nga Kristyanismo sang Pilipinas. Amo ini ang simbahan sang Santa Catarina de Alexandria sa Banwa sang Leon, Iloilo, nga may arkitektura nga neoclassical kag isa sa pinakadako nga simbahan sang Chimpo, Katsila. Diya kita tulad sa parokya kang Alimudyan, Iloilo, ginpatindag sang tuig 1787. Isa sa may pinakamanami nga disenyo ang kampanaryo kag pinakamataas sa bilog nga panay kag negros. Nakalampuas sa linog sang 1787, 1869 kag tuig 1887. Apang waay makalampuas sa linog nga kaykay kag asa sa tulad waay gid makayan. Diya kita tulad sa Banwa kang Dumangas kag ang anda nga simbahan kilala bilang isa sa mga Jubilee churches. Kag ang daan nga ngaran kang Banwa kang Dumangas amo ang Halabon. Ang Dumangas amo ang una nga banwa sa bilog nga isla kapanay kag diyagin patindag ang simbahan nga daya. Ang parokya himo sa bato nga may disenyo nga Gothic Byzantine kag ini ginpatindog kag gintukod ni Father Fernando Llorente sang tuig 1887. Gintapos ni Father Rafael Morelio sang tuig 1896 nga himo sa tisa kag igang.
Kag ini nasunog sang tuig 1890 tungod sa inaway sang mga Pilipino kag mga Amerikano. Ini gingkayad sang tuig 1980 kag gindeklarar nga National Historical Landmark sang tuig 1988. Dungogid kag mga Ilonggo nga ang daya nga simbahan nalakip sa mga Jubilee churches sa bilog nga Pilipinas. Yari kita subong sa simbahan sang pututan ni Iloilo kag ang ila patron amo si Senyor San Jose. Nagakinang-kinanggid sa Kapution bangod ang orihinal nga simbahan naguba sang tuig 1948 sang linog kaykay kag wala na gid matukod liwat. Yari kita subong sa banwa sang Barotak. Ang tinaga nga Barotak naghalin sa tinaga nga Katsila nga baro nga nagakonsayuron lutak. Kag inigin sugpunan sang tinaga nga Nuevo nga konsayuron bag-o kag viejo naman nga konsayuron daan. Kag ang patron sang bago nga simbahan amo si San Pedro kag si San Pablo nga apostol. Kay ang daan wala na gid sing may nabilin. Ang Iloilo ang pinakaurihe nga sentro sang kolonisasyon sang mga Espanyol sa bilog nga Asya. Kag ang pagtuo sang mga Ilonggo nagapamatuod sa sulod sang 5 nga tuig sang Kristyanismo. Kag padayon nga nakabuhi ang Kristyanismo sa amon mga kabanwahanan hasta sa karon nga panahon. Kag nagapamatuod ang bersikulo sa Biblia nga naghalin sa Mateo 16 bersikulo 18 nga nagsiling si Kristo kay Pedro nga ikaw Pedro nga nagakahulugan bato kag sa ibabaw sining bato pagapasaron kong akon iglesia. Suno sa Roma 12 bersikulo 2, hindi kamo magsunod sa mga pagginawi sa mga tawo sa sining nga kalibutan, tugutin ninyo nga ang Dios kung ano ang maayo kag gusto kag kung ano gid ang bugana para sa ato. Nel, istoryahe ko bisang Haro Candelaria. Ang pista ka Candelaria bali ginaselebrar ka mga taga-Haro bilang pagpasidengeg sa nga patron nga Nuestra Señora de la Candelaria. Ka ginahiwat nanda taga-una ay ikaduha nga adlaw kabulan ka Pebrero. Kag ginasunod mandaya sa pagselebrar ka kapistahan ni Senyor Santo Niño kag pasidenggan paagi sa dinagyang. Kag amo manday ay pinakahanggan nga Marian Festival sa Sagwa, Luzon.
Salmo 102, versikulo 25 hasta 27. Sa una gintuga mo ang kalibutan kag ang kalangitan. Ini sila magakawala, pero ikaw magapadayon sa gihapon. Magagabok sila tanan pareho sa panapton. Kag pareho man sa panapton, ilisan mo sila kag mawala sila. Pero ikaw iya amulang sa gihapon, wala ka sing katapusan. Kabay pa nga pakamayuhon kamo sang Ginoo. Kabay pa nga ipakita sang Ginoo ang iya kaayo kag kaluoy sa inyo. Kag kabay pa nga mag-alwan ang Ginoo sa inyo kag hatagan niya kamo sang maayo nga kahimtanan. Yeah.